Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sa aton pagtuong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Meg, sweldo naton karon. Maawan batol ta. Amo man taning yambal ko si Mumig, naunahan mo lang ko. Talagsa man lang niya. Wala man kita sa iban nga bisyo. Wala man kita nagasugal. Amo ged, bulong lang sa kakapoy ah. Te, kita lang ta karon ah. Pabalon ko man ang migutan nga si Bitoy ah. Gingirahan ko, Meg ba? Madugang kita tagduha ka botilya. Ikaw bala, Meg ah. Ayaw na nga pagtupat akaron sa iligdaan. Matulugan na lang tadayon. Abukid. Ay, nano naman? Nanutabo sa ako man? Yan pabatyag ko doon na naton po ako. Bigi friend, doon na urungan ka, nano ka? Wala, Meg. May nadumdaman lang ko. Ari pa sumsumano ah. Kung kulang gani karon, mapadugang na ta. Ati okay ah. Nagahigda ako dito sa ligdaan ko. Kapamatyag ko, nakabugat ka sang lawas ko. Babayaan ko na lang. Mayo lang ni boss pagbugtaw ko. Matulog na lang ako. Anong oras na balay naman? Hala, basta naglasagwa. Aga nagali. Aga nagali ini. Gaya. Alain sa pamatya ko. Hindi. Lagyan na panugnawan ako.
Abi, ikapong ko bing liog ko. Kainit sa akon. Mahilanat ako. Tilawang ko abi nga magbangon. Hindi. Lugatiyog ang panulo ko. Mapungko ako liwat. Hindi mayo. Kataas ka siguro sa hilanat ko. Ano ka pala? Mangayo ko sang sambuli sa kaupo ko dito sa boarding house. Malihog lang ako. Patawag sa amon opisina. Hindi ako makareport sa akong trabaho sa buong adlaw. Kaya hindi mayong pamatsyag ko. Nakakaon na ako sa noodles. Nakainom naman ako sa bulong. Papangulagin magpanahog ang hilanat ko. Ano balay ni man? Si Cora. Nagapalapit diri. Efren, okay ka lang? Cora, kakuan. Kakalingin gid sa ulo ko. Abi, hikapon kong liog mo. Hala, kainit sa imo katama Kung ako sa imo, Efren, magpa-admit ka na lang sa ospital. Ate, sige, Cora. Pero mapabulag lang ko sa inyo, ay. Wala sang problema Day off ko man subong Kami ni Elsa ang maupod sa imo sa ospital. Kadamo sang pasyente subong no. Kag palareho ang tanan nila nga balatian. Ginadinggi sila kasubong ni Efren. Kani wala sang choice, mapa-admit gid siya diri. Kinahanglan gid para nga mahatagan siya sang atensyon. Hindi pa kung tani siya magpasagot. Kay ti, wala siya kuno sang kwarta mo. Maayo lang kay may bakante sa free ward. Makaluluoy man si Efren no. Wala siyang sangginikanan diri sa syudad. Para man ang pakaisa niya Pero karon pa ato makadto diri. Kay ti, karon pa sapo ang off niya mo. Paabuto nang naton siya kagamang pagbalik sa boarding house. Apat kami ang pasyente diri sa ward. Kasuno sa nurse nga nagatipan sa amon. Usogin man kuno subong ang dinggi. Tungod sa maulanon nga panahon. Ang sapiak nga kama. May nagahigda mga pasyente. Kagsakon pagbulubanta. Magulan sa napulo katuig sa akon. Makita ko siya matang kabudlay nga ginabatsyag niya. Apang wala lang ini nagapasatom. Para nagtulog sa sakon. Hala. To, kalahin sa pamatsyag niya, bugnuhon ko sa bla. Day, kalahin isang pamatsyag mo sa lawas mo kung ginadinggi ka? Wala sa nagasabato. Sa baylo naghihom na sa sakon. Naghihom sa dalatango. Sigurado nga malala gining kinabatsyag niya mo. Pero nga bala nga ginadapuan ng mga tao sa baltian nga mo sini. Nga pati ako nadapuan man. Sa din ko ninakuha man. Sa ulobrahan o kung sa ilimnan.
Gabi na. Kababatsagan ko nga daw amat-amat nga nagmag-anang lawas ko. Kabay pa nga maghayo dayon ako ba? Kabay pa nga sa pagbugtaw ko, boss. Normal lang tanan sa akon. Ginatuyong na ko ba? Patulog na ako. Lord, kabay pa nga ubayan mo kami ay. Kabay pa nga ayuhon mo kami tanan. Nga ari sa hulot ngayon eh. Kabay pa. Diyos ko. Ba? Ang babae sa tupad ko? O hala? Ito ginalagas na niyang iya paginawa? Ang nurse, tawagong ko. Manghayo ako sa bulig para sa iya. Nurse? Nurse? Nagpahimuyong ng babae. Bintakda na siya ng oxygen. Naturugan na siya. Ay, salamat kay Diyos ko. Salamat nga wala mo siya kinpabayaan. Matulog na ako. Ba, anong oras na yun, man? Nakabugtaw ako. Uy, ang babae sa kaiping ko nga kama. Wala na sa sang oxygen, no? Kag nagkatindog na siya. Ang rilo sa dingding. Ba, manog alas 3 palang grinis sa kagahon. Nagbalikid sa ako ng babae. Nakatindog ka na? Mayo ng pamatsyag mo, day? Ako, do ginabudlayan pa ko bisan magpungko. Do galingin pang ulo ko. Sige, daya. Kay matulog ako liwat, Ay, salamat. Day. Salamat kay Lord. Kay ginbuligan kaniya. Wala kaniya ginpabayan. Piyungon ko nga akong mga mata. Kas, good morning. Uy, Aida, Kas? Anong oras na balay ni Kas? Alas 8 na sang aga. Ay, kalawig ilis ang tulog ko? Oo. Kag sunod sa nurse nga nag-check sang temperature mo kaina, medyo may hilanat ka. Mo bala? Wala. Wala nang babae sa piyak nga kama. Kas? Sa di ng pasinti draho, ginpagwa na bala siya? Nagayo na siya? Kas, wala ko ikaw ginapahog sa balatian mga dengue, ha? Pero, kon, ang babae nga nag-akupar sa hiligdaan nga ina, napatay ka ina sang kaagahon. Ano? Seryoso ka, Kas? Wala ka nagalahog? Seryoso ako. Napatay siya kaina. Mga alas 3 ang kaagahon. Ano? Oo. Ato kami sa hallway kaina. Nagasugilanon kami sa iba niya mga bantay. Nakita namon nga ginpagwa ang bangkay niya. Alas 3? Abangkay na lang Sang magbugtaw bala ko sa mga alas 3 mantos ang kaagahon, nakita ko siya nga nagatindog na. Nagtulok pa siya gani sa akon, Kas.
Ano? Kuno mo? Ang nakita ko kay na? Ang nakita ko kay na nga ginsugilanon ko pagani. Kalag na lang niya? Ay, Kas, ayan. Ginpasalamatan ka niya. Kay ikaw ang nagtawag sang nurse sa ginatake siya sang hapo. Kag ginalagasan niya ang iyang pagginhawa. Apang kanugon nga wala gid siya natabangan. Napatay gid siya. Oh, Diyos ko. Tapos hindi ako makapati sinikas. Matuod gin manggaling kinasiling niya. Nga nagabalik ang kalag. Nagapakita ini sa kay kung sino nga gusto nila pakitaan. Kag pasalamatan. Miga, kabay pa nga maglinong ng kalag mo. Kabay pa nga makapaway ka na sang dalayon. Tapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradio! Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Minutos na kiligan sa tagna alas 10. This time mga kabiyanan ko nato nanay a report ni Bombo Cherry Grace Santillan kay may ara kuno to isa ka balay nga naanod sa baha. Sa piyak niya Bombo Cheng, please come in. Mga kabombo, bombo dan, yari kita diri subong live sa barangay 14 sa syudad sa Bacolod. Kung sa diin makitaan diri naton sa likod ko bombo dan is mayari diri sang isa ka sapa, kung sa diin mayara sang isa ka balay nga nagatukod kag naanod ini kagabi bombo dan bangod sa mapaskog nga pagbubo sang ulan kag ti amo man ang pagkusog sa current diri sa sapa bombodan. So makitaan diri naton nga daw kadako gid nga porsyon sang ilang balay is naanod bombodan kag daw isa ini o kon isa ini ka tiyanggi nga may isa kon may ara man sa balay kung sa diin nga may pila ka mga botelya diri sa mga soft drinks ang nagkaladagdag kag ti posibleng ang iban sini bombodan is nagkalaanod kag syempre amo man ang pag-anod sang mga pila ka mga o kun halos tanan ka nga mga materials sang ini nga balay bombodan. So bombodan kaupod naton diri subong ang tag-iya sang balay nga naanod bangod sa bagyo nga na-eksperyensyahan kagabi hasta sa karon bombodan. Sir, mayong aga, live kita subong sa Bombo Radio Bacolod, kaupod si Bombo Dan. Ano gani ang pangalan ta, sir? Rogelio Hipana. Si Sir Rogelio. Sir Hipana. Rogelio, yes, kung ilaragway naton kagabi paano ini natabo o kung antis matabo, nagaano ka mo, sir?
Ga-ML boti samtang nag-ML ka mo sir, mabaskog ang ulan. Basko gini, iti bahaga ng sulod to eh. Hasta di sa kwanti, simple mo, nalagyan din isang mga tubig. So bali pag alagyan sa tubig, baskog man ang current sang sapa sir? Baskog daw, kung maglumpat ka gano'n, ano, tigil pabaybay. So, mga ano oras ka mo nakabatsyag o kunti na eksperyensyahan ang pagrumpag sang inyo nga balay kag pag-anod? Las 11:47 siguro. Las 11:47. Pagka alas 12, nasapan ko ng ako na po na galutalo sa So pila ka mo diri ka bilog ang naga-star sir? 3, 5. Bali 5 ka mo, ikaw, si misis mo, ang isa mo kaapo kag sinaw sir? Ang magad ko kagang akong bata. So bali kamo yan ni misis. Yes, Bombopon. Ay, Bombodan. Doon na mention na to naglutaw-lutaw yung apo. Ano to na nahulog man? Yes, so bali paano sir nadagdag ang imong apo o kung paano mo nakitaan nga nagalangoy-langoy na imong apo sa sapa? Siyempre, nabalaan ko nga nagrinagamak ang awa mga kwan. Siyangge, nakita ko nga ang apo ko ay na. Iko ko masapwa niya apo ko, tunos puntam. Lutaw-lutaw na, kanya pegadyang kwan ang lutaw. Tuway man mano apo niya? Dagi maganda ang kwan, o kwan kay masubong kwan kay China nga rita. Marutaw mo lang. So kamusta sa karon ng imo nga apo kagano gani na iya pangalan sir? Carlo Pontebida. So kamusta sa karon sir? Ato sa City Hall tang painjek kay may mga samads mo. Di niya mga samad sir? Sa tilya. May gani kay tilang kag sa kilid. Sa kilid niya di mayo kay kabalo man siya maglangoy kag nakapangayo siya dayon tabang sa inyo. Amo gani na kung mamay man sa magkuan magdangakuan kay 20 anyos na balo na maglangoy. So pag kita nyo sa iya nga nagalangoy-langoy na sa anong inyo nga nangin reaksyon sir? Kulbaan kami pirmiro kay simple lang taon namon siya kay waya binamon harap sa sakwan ang pimpilan mo. Dili kay ato na to sa sakwan mo. Igin lantaw namon ang pan. Nakadalinas pa kami da nga duwa sang ako magad mo. Ibato ka naman nga madandog ang kwante ulan-ulan. Insalban na namon na yung mga po namon kung di nagatupa. Dito puntak dito. Ting nga wala yan nakapangaman ang imo nga apo sir nagaano siya sa nga narumpag inyo nga balay. Katulog. Hindi na tingala sa gani nga nagamak ang kwan mo. Asang among mga panahon sa loob. Mayo lang gid galing nga wala siya napilpilan sir? Gani man. Wala siya pilpilan kay ti. Naupod siya sa kwan mo, sa parador mo. Ang parador namon to, away na gito sa salbar. So bali sir, aside to sa ref nga nagaanod is wala nyo gito yan na salbar? Away na gito. Sa cellphone to nga iPhone to sa ako na po. Kaya ako nga si Cherias, bagulan to nga nangubra nga misis to sa Lopez. Ubos kid. Bumbocheng? Yes, Bomodan. May ang ilan nga balay may porosyon pa man nga pwede nila matulugan. So inyo karon nga balay Sir Helio is may porosyon pa nga pwede ka mo makahigda o kon matinira nyo sini nga nagainulan nga panahon. Kaya may harapan may porosyon pa nga medyo may pala nagbuan pa. Kay amo naman ang tiyanggi namo ng ginapa namon mo. Ang apo ko lang yung saga at uda mo. So, ano ni sa karon sir? Diri ka mo matulog karon sa gabi or makadto ka mo sa evacuation center? Diri lang ito simple, ari pa din gamit namon mo. Lang namon, biyaan namon din gamit namon. Bumbuching basi tiyanggi man lang na nila? May balay man lang lain? Tiyanggi sir? Oo, tiyanggi lang na da. May balay ka mo nga lain? Oo. Araman siya kung skilled ba na? Kung katapik lang kung araman daglig yapon. Mo na ni ginako namon itong ginako namon tangkal nang bago ko naman kung biyaan na dia kung kita dam watang da.
So may nagpalapit na diri sir nga punong barangay o kun LGU sa syudad sang Bacolod para nga makit-an ang sitwasyon kang mahatagan kamo sang bulig. Uy pa. Ato pa nag-file pa to si Kap. Di ato patagal si Kap. Oo, nauna yan ang ato nga kan. Uy pa man sa kabalogin nga kwan mo uning nga tabok ba. May lang si simple kumpare ko mo. Alis tatay gido chill lang yan. Yes, so, pero sir, kagabi, nag-awas na diri ang tubig sa sapa. Oo, lambot yun. Sabot sa pika-pika yun. Linampilo sa may kwano. So anong ginalanta nyo sir nga posibilidad na gapok be ang inyong pundasyon sa inyong balay? Amo na nga nagrumpag or ano dira? Di nagusto sa nga ako nga ligi nga siminto mo tuguro nga ginababyab na pang ano dang kwan ko ati mo da ara dang kwan mo haligi ko nga kwan mo duha ka bilog. Once nga mag-abab na sa usos na sa dalong. Pila ka nakatuig diri gani guys star sa barangay 14 sir? Mga 25 years. So sa 25 anyos mo nga pag akong 25 katuig ka diri naga-star, first time ni bala nga natabo. First time. Anong reaksyon mo dira sir kahit isa subong pa nga wala kita diri sa signal warning na amo pa ni ang sitwasyon sa inyong nga balay? Kani kasama ko nga bikuan ko okay man lang nga ako nga kan na gali kiti. Tungod sang kadakon sang baha, di masuk. Daw gulpiada lang eh. Pitik sintas ang kanya. Wait mabaran kong. Lagi ko kapakuan payaman kami eh. Inalantaw namon to primero ang ako nga bata nga sa tiyak. Nagdantaw kay gapanik man to kay ang tubig to taga tuhod man. Ibala ko nga na bulyada sang tubig. Diri sa amon amo na nga nagdakan. Kaya kung mga bahala nga kanya ano man hindi na kapag makarumpag galing kay bulyada. Kaya kung high tide lang masagang pa sa mo. At iya pertigid. Nanga magduwa kung ka, makarumpat ka. Hindi ka kapay ka dayong mo. Tulog mo. Pasko kayong... So, bali sir, ano ang ginahingyo nyo karon sa barangay o sa LGU? Bangod gati wala ka mo o kung natin nag-amo ni ang sitwasyon nyo diri subong sa barangay 14? Dutay lang nga kwan eh. Kung may bulig na sa mo, okay. Pero kung may isang kwan, kaya man ah. Ano ganang ipalangabuyan mo ya subong sir? Traffic enforcer. Tapos amo ni ang grocery kay Mrs. Oo. Nga ilang galuto kandi bibingka ba sa katedral kaya amo lang kada Domingo man. May okasyon mo lang nagpa. Importante dira safe kamo tanan. Safe tanan. Amo lang kaluyan mga Diyos. Okay man kay nasalbara nga ako nga po. Yes, sa Bombodano ti amo na diri ang sitwasyon sa karon sa panimalay ni Sir Rogelio Bombodan sa Barangay 14. So sir, madamo gid nga salamat kag halong gid. Oo, thank you man. Madamo salamat. So Bombodan, mo diri ang sitwasyon. So Bombodan, live diri subong sa may Barangay 14 ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bumbo. Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan ti amo na gani nga sa mga kultura naton kun ang inyong puluyan aras sa sang suba. No pangita na kamo sang iban nga lugar nga pwede nyo istaran kay delikado ini hindi lang sa tanan nga tion nami ang panahon no hindi sa tanan nga tion wala sang ulan. May kakay sini nga nagabaskog ang ulan may bagyo masyado ka delikado may lang nagiway sang kabuhi nga nadula. No? So halong gid kay sige-sige paning pag-inulan red rainfall warning pa sa gyapon. Kaga wala magani isang klase sa subong adlaw. Tanaw naton kun ma-extend pa niya sa tabuas nga adlaw depende kun ano kadamol sa gyapon ang pagbubo sang ulan. Balik kita mga kabyanan sa aton matahom nga drama.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini Patawar ang panit. Pag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno.
Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini? Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Ang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Joyce sang Iloilo City. May crush sa adto nga tago lang naton kay Mark. Grabe ang sex appeal ni Mark. Gani bisan sin-o lang ang makatalupangod sa iya. 3 sila ka mag-abyan nga na-crush man sa iya. Isa ka besi na sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Joyce nga iyagin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kuna na lang tani. Be back in his arms. Forget me. Ang Prince Charming ko, wala ko makita, haw. Ano man? Absent siya? Wala man ganyang Prince Charming ko eh. Ambot nagbulakbol siguro. Pareho gidgali kita nga 3. Nga aman. Nga ahaw. Sino yung Prince Charming mo? Sugiri kami ni Ricky Kay daw ginasa ulo mo na lang na iya. Siyempre no. Gwapo lalaki. Ang matuod lang bala. Nagahawat-hawat ng ginawa namon pro. Sugiri nyo ko anay kung sinong crush nyo. Kamu bala una? Kag ako man dason Wais kagid bala mayi mo. Sige na lang gani Kita man na nga 3 Pero ang crush ko si Mark. Oh! Ano? Oh! May problema ka mo? Si Mark man ang crush ko! Uy! Tuod ka mo? Uy! Yudi Mga gwapa gali ang mga karibal ko. Hala! Basi kung mag-inagaway na kita sini. Pero ako okay lang sa akon kung sino man gid ang mapilian niya sa ato na. Good sport ko yung daan.
Joyce, kabalo ka na blas ang latest ni news? Ano haw? Si Ricky, ginadiskartihan ni Mark. Si Ricky? Baw? Wala gid siya yung nagapanugid sa aton haw? Basi ko nahuya siya siguro eh. Ambot kung batulo na niya si Mark Hala, basi no? Sinong nakasugid sa inyo nga duha parte sa butang nga ina? Si Lester, ang barkada ni Mark. Tuod na bala, Ricky? Wala ko pa man siya ginbaton Ano gid yung plano mo haw? Hatagan mo blas isang tsansa? Ina, kun okay lang sa inyo. Ano pa bing mahimo namon? Alang-alang nga pilito namon ang kaugalingon namon sa iya. Crush man lang siya namon Okay lang kung sa imo siya makadto Total, ang kalipay mo, kalipay man namon. Salamat gid sa inyo nga duha ha. Kag-abi nyo, nakahibalo ako nga mahangpan gid ninyo ako. Joyce, tulog ka sa unhan, no? Si Ricky kag si Mark, nagadugsing daw sa mga bata gamay. Oo man gani. Sila lang ang ginatulok sa mga tao. Ano man? So ayun ta na lang si Ricky Kay kahuluya nga sa kadamaan sila yung nagadugsing. Wala lang isang tao sa palibot nila. First time manabi nga nakanubyo mo. Naisala na sila sa amon niya. Wala man namon sila ginahilabtan. Ay, kalain bala lang tawon, Ricky. Mayo kung mga elementary pa lang kita kay college ka na bala. Oo man. Amoy na nga ginhabalan ka namon, Rick. Kay para gina sa ikaayo mo. Okay, fine. Salamat gid sa concern ninyo, ha? Pati, dahil lang anay ka mga duwa ha. May date pa kami ni Ricky. Sige Mark, halungi gid mayong abya namon ha. Ako ganing malong sa iya. Sige, idul-o mo gid siya sa ila sang on time ha. Kay base bala kun pangitaon siya sa amon sang iya nga iloy haw. Kanami gid sa inyo yan, no? Kasweet gid sa inyo yung mga klase sang friends. Sweet nga mga nervyosa. Nadlok na sila nga madisgrasya ako. Hindi man siguro ako magbusong sa kiss, no? Ricky? Ay, dugi na paila gid niya kami ni Mayi ba? Sige na, lakat na kamo. Kay mapauli naman kami. Nabaton man ginamon ni Mayi nga duwa. Bisan masakit man sa amon,
nga wala kami ginpili ni Mark. Apang samtang nagalakat ang inadlaw. Nagaliwat man si Ricky. Wala lang kami sa iya sang importansya bilang mga abyan niya. Nagliwat na gid ang patasan niya. Ricky, may nabatian naman ako nga sugilanon nga nagapaduding ka kuno kay Lister. Sino naman ang sugid sina sa inyo? May kamatuuran bala nga nagapakita ka sang motibo sa iya? Ricky, abyan siya ni Mark. Hindi mayo ina. Boring na updon si Mark. Nagapangita la ako sang sadya updon. Joyce, nga mo sina si Ricky man. Doon naman ko sang pagkulang sina siya. Tanan nga gusto niya. Ginahimulatan ko gid nga ihatag. Parang malipay lang siya. Mark? Ginabakita gid niya sa akon. Nga mas nga nag-enjoy siya kung kaupo niya si Lester. Nga hindi mo siya pagprangkahon. Wala ko sang kaisog eh. Basib na ko mahakig sa sako na kaglikan niya ako. Nahadlok ako, Joyce. Nahadlok ako. Wala ko yan naluyag sa abyan ninyo, ha? Nagapasakay lang ko na sa iya, ya. Lester, kung wala ka gid man sang luyag sa iya, ipakita sa iya. Likawi siya. Tungod si Mark mismo ang nagakasakitan. Amo matuod, Les. Hindi kami gusto nga makita nga may nagakasakitan. Kaya nga akong ginambala ninyo, ha? Sa akong side, wala isang problema. Kundi ara sa inyo abyan. Dayon mo gid sugid-sugid sa mga abyan ko. Gusto ko lang kung tani nga mangin honest ka sa akon, Ricky. Okay, fine. To be honest with you, Mark, wala na ako naluyag sa imo. Lain na ang gusto ko. Ricky? First love ko gid si Ricky, Joyce. Kag tumanggig kasakit sa ako ng breakup namon. Tumanggig kasakit, Joyce. Mayi. Ay, Mark, pabakura lang kaugalingon mo, ha. Damo pa man sang babae, dira. Ay, pasensya na lang si Ricky, Kung subong siya sina, bisan gani kami. Nakibot man nga amo gali siya sina. Apang abyan gihapon namon siya. Sige lang, makakita ka pa sang mas maayo pa sa iya.
man si Mark, Joyce, no? Duginhampa nga lang siya ni Ricky. Ay, do ako yung nasakitan nga makita siya nga nagahibi, ah. Kung nasakitan ka, labi na gid ako nga nasakitan, Maye. Kung tani, ikaw na lang ang ginpangaluyagan ni Mark, no? Okay man gihapon sa akon, ah. Hindi gid siguro swerte namon nga duha, ah. Hindi kasamon mamugno, Rikhaw. Busy lang ako, Maye. Busy ka lang guro sa paglikaw sa amo ni Joyce. Kag nga ang himuon ko man, ina. Nga ang alikawan ko gid kamo ni Joyce. Tungod guilty ka. Guilty ka sa pagsakit sang balatsyagon sang Prince Charming namon. Oh, guilty? Ako mag-guilty? Oo eh. Tungod kung hindi ka guilty, nga hindi ka makadiretso sa pagtulok sa akon. Oh. Pero okay lang, ah. Okay man gani nga ginbuyan mo si Mark. May tsansa pa ang iban. Joyce, wala na ka mo nag-updan nga tatlo ni Ricky, ha? Si Ricky man lang yung wala gaupod sa amon. Ambot man gani kung nga, ah. Nahuya siya sa aton mo. Tungod sa ginbuhat niya kay Mark. Kag nga mahuyag isa sa inyo. Sa ano nga rason? Ha? Kakakwan. Kay close friends na kita mo. Simple answer. Hindi bala, Joyce? Oo, Mark. Husto si Maye. Okay naman ko, ah. Nabatong ko ng kapaslawan ko sa iya. Pero kung tani, mabalik na lang maayon ninyong pagtamdanay nga tatlo, no? Joyce, mahimo ko bala ka mo mahambal? Mahimo, gid Ricky. Ikaw man ang ginahulat namon, nga maghambal sa amon. Sorry, gid ha. Sorry sa mga sala ko sa inyo. Wala na to, Kalimti na lang ato tanan. Nagdako lang siguro ang ulo ko. Tungod, may lalaki nga nagapatay-patay sa akon. Nagpensar ako nga makuha ko ang atensyon sang tanan. Hindi gali. Gani ginapangako ko. Hindi ko napagsulito ng natabo. Ay, maayo. Kay nakamuklat ka naman, Gidriki. Welcome back sa aton friendship, Nagbalikid man ang kasadya namon nga mag-abyan. Kag si Mark, naga-intra naman sa amon. Kag friends naman sila ni Ricky. Malipayon gid ako nga si Mark komportable man sa pag-upod sa amon. Apang sa tago, nagasiling ako nga kung ako na lang tani ang iya nga ginhigugma. Nangin malipayon pa siya.
Pagkatapos ang kasaysayan ni Joyce, nga iya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kung ako na lang, Tani. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1000 Radio Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos. Mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga pagpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kun kaisa nagahibing man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kun kaisa nagahibi man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y
Ferdinand, untatan mo lang ginahimo mo nga pagpakuno-kuno nga isa ka kapigado. Buluhaton ina sang isa ka gago. Kag amo inang natabo sa imo. May anak ka na gali. Mami, wala ko ginhinulsulan ang akong ginbuhat ngayon na. Bangod na kilala ko kung sino si Salimar. Isa siya ka babae nga ipokrita. Gold digger. Nakilala niya ako nga manggaranon ako. Ginhigugma niya ako. Apang sang nakaibalo siya nga isa lang gali ako ka driver, ginpalagyuhan niya ako. Ginpalayuan niya ako nga daw may balatian ako nga makalalaton. Apang sining ulihi lang, natukiban niya nga nagipakuno-kuno lang ako. Gani naghandom siya nga magbalik sa akon. Hindi na ako gusto nga masulit paliwat ang pagtunto niya sa akon, mami. Ang ginhimo niya sa akon. Subong may nakilala ako nga isa ka babae. Ginhigugma niya ako, bisan pigado ako. Kag siyang babae nga dapat ko palang gaon. Kag sino ang babae nga ina? Wala na siya, mami. Nagpalayo siya sa akon, bangod kay Salimar. Apang may anak na kamo ni Salimar. Hindi ako magpati sa iya. Ginahimo-himo lang niya ina nga sugilanon. Agod magbalik ako sa iya. No way. Ferdinand, nagpaliwa-liwa kami ni daddy mo sa paglaom. Nga pagbalik namon diri, wala na sang problema. Apang nagsala ako. Subong, si Salimar, hindi siya magpasugot nga hindi ka magpakasal sa iya. Kag nagpangako ako sa iya, nga ipakasal mo siya. Gani, bangod na lang sa bata nga ina, ipakasal mo siya. Mami, nakaibalo ako sa ginabuhat ko. Kag pwede bala, hindi ka mo magpahilabot. Mami, ginagamit lang ka mo ni Salimar. Agod magpasugot ako nga magpakasal sa iya. Ote, ano karon ang ginaplano mo nga buhaton? Mapari ako. Labosing nga, mapari ka? Hindi Balibad ko lang to kay mami para matapos ng istorya. Awa. Ote, ano ko rin ng baton mo, pusing? Tisoy, mangita ko sa tao. Suhulan ko siya agad nga pangitaon si Kari. Kagamuman si Saniboy. Madamo ako sang kwarta. Magasto ako agad makita silang kadua. Ipalughot ko ang kalibutan. Makita ko lang sila. Mommy, ari naman ako. Nakabugtaw na pala sa Ferdinand. Nakahalin na gani siya eh. Nakahalin na siya? O ti ano? Nahambal mo na pala sa iyang parte sa akon, Mommy? Oo. Nagapamatok siya nga magpakasal sa imo.
May plano siya gali nga iban. Ano nga plano, Mami? Mapari na lang siya kuno. Ano? Ho, Shalimar. Amoy ng siling ni Ferdinand. Mapari siya? Ano siya? May katok? Wala sang katok ang anak ko, Shalimar. Maalam siya. May maalam bala nga daw sa gago? Kung mahimo, hindi pagtawgas ang amusin ang akon anak, Shalimar. May rason kunya nga hindi siya magpakasal sa imo. Kag ano ang rason? Wala mo ba na siya gintudluan sang maayo nga pamatasan? Nga dapat, hindi niya pagtuntuhon ang isa ka babayi nga pareho sa akon? Hindi ako basta-basta lang nga babayi, Mrs. Tres Martires. Ginakilala ako. Ginataha sa mataas nga katipunan. Kagang anak mo lang nga gago ang matunto sa akon. Nagsala ka. Masapwa na lang siya nga napatay siya sa bangungot. Ginatuloy mo ba lang akon anak, Shalimar? Hindi ka dapat ka maghambal sang amusina sa iya. Naghahambal siya gani sang gusto niya batok sa akon? Pues, pag gusto man ako, sang ihambal ko sa iya. Get out! Bastos ka nga sari sang babayi, ah. Salamat! Kay wala kagin pakasal ni Ferdinand. Kag hindi na ako maluyag nga magsulod ka diri sa akon panimalay. Hindi ako maluyag nga makita ka diri. Maghalin ka na! Mahalin gid man ako. Pareho lang kamo sang anak mo nga si Ferdinand. Ipokrita. Kag ipokrito siya. Goodbye. Ato na siya. Bastos nga babayi. Karon pala ako makasalapo sang babayi nga pareho sa iya. Wala sang pagtaha. Wala sang batasan. Galing iloy ni Ferdinand. Akig ban sa imo? Oo, Mami. Otro man ang iloy niya nga to. Kun amo, wala na sang tsansa pa nga magpakasal si Ferdinand sa imo. Wala na, Mami. May plano gali siya nga iban? Ano nga plano? Mapari siya kuno, Mami. Ano? Oo, Mami. Mapare siya kuno. Hamak mo ina. Taguon niya ang iya nahimo nga sala sa likod sang iya sutana. Ayhan, ang mga madre naman didto ang iya labugayon. Amo gali? Oo, Mami. Kag amo ina nga nagainit ang ulo ko. Akig dagid ako, Mami. Kag subong, makadto ako kay Kari. Kinahanglan nga hambalon niya si Ferdinand nga hindi magpati sa iya. Kaga, mapati bala si Ferdinand kung si Kari ang mahambal sa iya? Oo, Mami. Mapasugot ina si Ferdinand kung si Kari ang mga bay sa iya. Si Kari ang ginapasulabi niya sa akon. Kag nakahibalo na siya nga siya ang amay ni Sunny Boy. Anak namon nga duha. Anak namon nga duha si Sunny Boy.
lalaki gid. Kag may katungdanan siya sa akon. Subong gid, makikita ako kay Kari. Hambalon ko siya nga ihatag na lang sa iya si Sunny Boy. Basta, buligan niya ako nga makasal kami ni Ferdinand. Nag-abot na si Inday Shalimar. Halin sa pagpangita kay Inday Kari. Ay, nakahibalo ako nga wala na didto si Inday Kari kag si Sunny Boy. Siguro nakahibalo na ni siya. Kag patod nga manglampos naman ni siya karon sa mga gamit. Duso nga buang ako! Oh, ato na. Ginpangsipa niyang mga bangko. Ara, nagabaga ang iya nga ulo sa kaakig, ho? Akigid siya katama. Minya! O hindi, ginatawag na niya ako. Ay, ano ni man? Mapalapit na lang ako sa iya. Day, ari na ko day Shalimar. Nga ara din nagalambat ang bangko ngay na. Ay, diragid ba ng iya nga pwesto, day? Nakahibalo ka ba na kung anong natabo niya? Bay, ha? Ay, wala man, day. Nga ahaw, ano ang natabo? Wala na dito si Kari kag ang anak niya sa ilabalay. Ang anak niya nga hilaw. Nagpamangkot ako sa ila kasilingan. Kag ang siling nila, nagbakasyon ko no sila ni Kari. Kag ang balay nila, nabaligyan ako no ato. Ay, amo gali, day? Huy, Minya. Nakahibalo ka bala kung sa diin sila nagsaylo? Ha? Ay, wala ko yung makahibalo, day? Pamangkotang braha mo! Ate, oo, day. Ay, galing, day. Do, hindi gid ako makapakot sina. Pamangkuta gani. Hindi ba lang naman nagpakot ka? O hala, mag-card red ka dito. Card red dito ang ginsayluhan nila ni Kare. Kag kinahanglan gid nga pahibalon mo ako, ha? Pero day... Lakat na! Ate, oo, day, Ay, salamat. Nakahali na gid man sa ila balay si Inday Kari. Gintuman gid niya ang ginsiling ko sa iya. Nga maghalin na lang sila. Para nga makalikaw siya kay Inday Shalimar. Kag amo ina subong. Gadaw sa tigre si Day Shalimar. Kinahanglan. Tumanon ko man ang ginhambal ko kay Inday Shalimar. Ipakita ko sa iya nga gina-card read ko man kundiin si Inday Kari. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kon kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication,